Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sa mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Aksyon Balita Evening Edition. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes, Desyembre 10, tuig 2020. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Aksyon Balita Evening Edition. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Guardia Pilason matapos na kaengkwentro ang 4 karmado nga mga persona sa isa ka subdivision sa syudad sa Bacolod. NBI Bacolod ginaimbestigahan ang alegar abduction sang himata sang pamilya Andico. Sa balita national, 2 ka kongresista ginaduso nga palawigon ang validity sang bayanihan tutubtob Marso tuig 2021. DOH wala ginarekomendar ang pag-usar sang turotot karon nga holiday season. Sa balita international, pungsod Israel magasugod na sa vaccination program sa Desyembre 27. Sa sports balita, natala na nga away Nino Nito Donaire hindi madayon matapos nga nag-positibo sa COVID-19. Kag sa naman nga showbiz balita, Vong Navarro ginklaro ang nagawa nga report nga nahadlok sila sa nga misis nga magka-baby. Aksyon Balita Evening Edition. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Sa sini nga Christmas kag ilang bagyo man nagdumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa, ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano
naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Evening Edition. Aksyon Balita. Evening Edition. Balita. Evening Edition. Lasay sa 12 Action Radio Philippines Standard Time kagaron sa detalinasang mga balita lokal. Sentro karon sa investigasyon sang Police Station number 7 ang mga security guards sang Green Gold Security Agency nga nadestino sa Maydumina Subdivision Barangay Vista Alegre matapos nga natabo ang shooting incident kinasang kagahon Webes. Suni kay Police Lieutenant Conrado Espinong Hepe sang Police Station number 7, ginsulod sang 4 ka armado nga persona nga nagabonet ang opisina sang subdivision kaginko ang 38 caliber revolver kag bulletproof vest sang gwardya. Gintero sa tiil si security guard David Albarquez kagingapos naman ang pod niya nga si Aldi Granton. Natingala sa Espino nga wala sang basiho kaupon slug sang 45 caliber pistol ang na-recover sa eksena sang insidente. Sa unang alegasyon sang gwardya armado man si Espino ang report nga may ginkastigo nga mga basurero mga gwardya sa nasabit nga lugar. Suno kay Espino hindi malayo ang posible nga nagbalos ang ilagin kastigo. May posibilidad man nga pangawat ang motibo sa insidente bangod ginkuha ang armas kag bulletproof vest sang gwardya. Wala namang ibang witness pa na magsasabi kung ano talaga nangyari. Tapos tinitingnan natin kung may mga CCTV dito sa area, medyo malayo. Ang nakita lang daw doon is meron daw isang taxi na umikot-ikot ng madaling araw ng 2 a.m. Prior the incident. Prior the incident, detecting natin. Lawat yan si Police Lieutenant Conrado Espinong Hepe sa Police Station number 7. Sa iban nga balita lokal, ginatutukan na sa National Bureau of Investigation o NBI sa Bacolod ang Angulo kon koneksyon hango sa illegal nga droga sa ginaligar abduction sang 28 anyos kasi Novi Andico sang pulok paglaong barangay Mansiningan syudad sa Bacolod. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag ni NBI Bacolod Agent in Charge Renwa Baldovino, ginkuha na sang panaysayon ni Special Investigator William De Arca ang manghod ni Andico nga mo ang may unang nahibaluan sa natabo nga krimen. Suno kay Baldovino, may mga impormasyon nga ginpalambot man sa NBI angot si isa ka persona nga malapit kay Andico hag may koneksyon si isa ka drug group.
Sunod pa kay Baluvino, ginaimbestigahan man sa NBI kung abduction o kung kidnapping ang natabo sa biktima. Nobyembre 19, 2020 sang nagluntad ang ginapatihan nga pag-abduct kay Abnico sa may 19th Street o 19 Lacson Street, Barangay 7, Syudad sa Bacolod. Desyembre 5 sang ginkompirmar sang pamilya sa interview sa Action Radio nga ila himata ang ginabdak. Kahapon ngedlaw Desyembre 9 sang sila ang nagdangop sa NBI Bacolod agod maghangyo sang separado nga investigasyon. We will have to investigate kung ano ang circumstances, actual circumstances, and yung possible suspects dun sa pagkawalan ng babae. When we say abduction, it is with lewd design yan. But we're not sure if it's abduction or if it's kidnapping. Dapat yan si NBI Bacolod Head Renwa Baldovino. Samtang nagmarcha ang pila ka mga miyembro sang progresibo nga grupo sa ika-72 nga komemorasyon sang Universal Declaration of Human Rights sa may Dalan Araneta kag nagtipon sa may Bacolod City Public Plaza kinasang aga Huwebes. Sunod kay Clariza Singson, ang Secretary General sang Karapatan Negros, sa idalam sang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte nagdangat na sa 92 ang biktima sang ginaligar extrajudicial killing sa Negros. 13 diring mga human rights workers ang karapatan samtang ginatos pa ang ginpreso kag ginpasakaan sa mga pato-pato nga kaso. Nagapanawagan ang progresibo nga grupo sang hustisya para kay Zara Alvarez, Attorney Ben Ramos, Toto Patigas, kag madamo pang iban nga hilwayon man ang mga political prisoner. 72nd year no sang commemoration naton sa declaration sa Universal Declaration of Human Rights, kinapalawagan gyapon naton ng hustisya sa tanan nga biktima sa paglapas ng tawhanon nga kinamatarong, labi na gid ang papagita naton sa hustisya sa tanan nga biktima sa pagpamatay no diri sa isla sang Negros. Dapat yan si Clariza Singson, ang Secretary General sang Karapatan Negros. Sa iban nga balita lokal, ginrefer pa sa konseho sa mga syudad sa Bacolod sa Emergency Operations Center kon EOC ang paghatag sang komento kag opinyon angon sa application sa mga manugbaligya sang palupok diri sa may Bacolod City. Sunod kay Vice Mayor Elcida Familiar ng chairman sa Bacolod IATF, wala man sang mando nga ginpapanaog ang national government ang sa operasyon sa mga negosyo kag wala man sang omnibus guideline nga nagadubili sini apang mas labing maayo kon mayara man sang kaugalingon nga regulasyon ng syudad. Sunod sa Vice Alcalde, wala sang problema ang pagbaligya sang palupok bilang naanda ng tradisyon. Apang dapat mapasiguro man nga masunod ang nagakaigo nga health protocol agud malikawan ang problema sa COVID-19. Kung basihan ang personal ng opinyon sang Vice Alcalde, mas pabor ini nga sa pagkaon na lamang gamiton sang tag sa kapamilya ang kwarta nga inugbakal sa palupok. Ang request ng firecracker organization upod sa fruit vendors and forward namon sa EOC for comment ara ng aton mga medical doctors so kung ilang taon tang ila recommendation. Dapat yan si Bacolod Vice Mayor Elcida Familiaran. Sa katapusan nga balita lokal, pulo ka pamilya sa Manigranse Overseas Filipino Workers o OFWs ang nakabaton sang Supplemental Financial Assistance salin sa Overseas Workers Welfare Administration o OWA. Ini ang ginhatag kadungan man sa Forum on Migration and Development and Reintegration sa may Social Hall sang Kapitolyo Provincial sa presensya man ni Governor Bong Lacson kag OWA Regional Director Riza Joy Moldes. Sunod kay Moldes, 3 sa 10 ang pamilya sa mga OFWs ginapatay sa COVID-19. Samtang ibang nga pamilya naman sa mga OFWs ginapatay sa aksidente kag balatian na. Ang pamilya sang napatay sa COVID-19 kag natural death ang nagbaton sang 120,000 pesos samtang 220,000 pesos naman sa aksidente. Magluwas ini may ginhatag man nga 15,000 pesos nga education livelihood assistance sa mga himata o kon kabataan sang napatay nga OFWs. Aksyon Balita Evening Edition. Lasay sa 19 Action Radio Philippines Standard Time, indigid magkalipat nga mag-inom sang DTX 500. Ang DTX 500 capsule mga kaksyon ang mayara sang detoxifying compounds nga negatino sang atong dugo kagatay. Mayara man sing active ingredients sa phytochemicals sag antioxidants pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Gani para sa tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19.
Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita
sa diin ka man. Evening edition. Lasay sa 24 Action Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa litalinasang balita national gin-file sa Kongresong hagna nga nagatuyo nga palawigo ng validity sang bayanihan tutubtob Marso 27, 2021. Sanday ambis sa OWA Party List Representative Sharon Garin kag Deputy Speaker Wes Gatchalian ang nag-file sang House Bill 8099 para masiguro ang consistent kag epektibo nga paghatag sang bulig sa mga tawo nga naapektuhan sang COVID-19 pandemic kag para man sa economic recovery. Ang bayanihan tuwang mag-expire sa Desyembre 19, 2020. Suno kay Garin, importante ang iningatikang matapos ang substantial delay sa pag-release ng pondo para sa paghatag sa ayuda sa mga tao sa nagkalinlain nga programa, aktibidad, proyekto, base man sa report again presentar sa Executive Department sa Kongreso. Samtang ginpahayag sa infectious disease expert nga normal lamang ang allergic reaction sa mga ginatagan sang bakuna sang Pfizer sa United Kingdom o kon UK. Suno kay Dr. Ron Jean Sulante, ang pamuno sang Adult Infectious Diseases Unit sa may San Lazaro Hospital sa Manila, ang UK ang nag-issue sang allergy warning angon sa pag-usa sang Pfizer nga mayara sang tolerable kag manageable adverse reactions. Dugang pasining nga madula man ini kag indi man ini seryoso nga adverse event kag normal sa tanan nga bakuna. Suno pa kay Sulante, importante nga ini nga epekto ang mapahibalo para ang publiko ang hindi mahadlok sa pagpabakuna. Aksyon Balita Evening Edition. Sa dugang pangabalita national, ginadiscourage sang DOH ang pag-usar sang turotot sa pag-abi-abi sang Paskwa kag bagong tuig para malikawan ang posible paglaptas sang COVID-19. Kaliban pa nga masakit. Sa press briefing, nagpanugyan si Health Secretary Francisco Duque III sa video message nga mag-usar sang alternatibo sa palupok hang isang drums kag busina sang salakyan. Suno kay DOH Undersecretary Mirna Kabutahe, ang turotot ang posible mag-resulta sa pagsaylo sang laway. Dugang pasining ang pag-usar sang pito kag turotot ang ginadilian sa karon kag dapat nakamas sa gihapon kag nagasunod sa social distancing. Ang Christmas campaign sang DOH ang gintawag nga tuloy ang Paskong Pinoy. Sa katapusan nga balita national, nadakpa ng duwa ka mga Saudi nationals nga ginalegar ginaangot sa international terrorist group nga IC sa may Cotabato City kahapon nga daw Miyerkules. Gin-issue ang search warrant ni Judge Alan Edwin P. Buangcavil Isulan, Sultan Kudarat Regional Trial Court Branch 19 para i-check sa otoridad ang kwarto sa mga suspect. Sunod sa kapulisan, nakuha sa ila mga suspect ang improvised explosive device, lakip ng pila ka mga component kaya ginausa sa paghimos ng IEDs. Ang duwa ka mga suspect ang ginaangot sa ISIS East Asia sub-leaders nga nagatuyo nga magdala sang Arab national sa Pilipinas. Aksyon Balita Evening Edition. Lasay sa 28 Action Radio Philippine Standard Time, dugang nga mga balita pagkatapos gidamang sini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balang
Radyo. Pagkulunod kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw Aksyon Balita Evening Edition. Kagkaroon sa detalye na sang Balita International. Sa Desyembre 27, mag-aumpisa na ang pungsod Israel sa pagparigayon sang vaccination program matapos nga ilan na nabato ng unang batch sang Pfizer nga bakuna. Nagpasiguro si Prime Minister Benjamin Netanyahu nga siyang pinakauna nga Israeli nga makakuha sang vaccine. Sunod sa Prime Minister, masarangan sang Public Health Service ang pagparigayon sang 60,000 kapag bakuna sa kada adlaw.
Ang Pfizer ang wala pa sang nagakaigo nga regulatory approval nga ini ang usaron sa Israel, pero si Netanyahu ang magasapol pa sa Health Minister kag pamuno sa public health system para ini ang mapreparar. Aksyon Balita Evening Edition. Sa sports balita, hindi na madayon ang natalana nga away ni World Champion Nonito the Filipino Flash Donaire matapos nga nag-positibo ini sa COVID-19. Si Donaire 38 ang hindi na madayon ng iyang away batok kay Emmanuel Rodriguez. Ang away kuntani ang mangin main event sang Showtime card sa may Desyembre 19 sa Mohegan Sun Arena sa may Uncansville, Connecticut. Sunod sa report, posible nga madayon sa gihapon ng away, pero ang Pinoy nga si Raymar Gabalio na ang magabulos kay Donaire sa main event. Si Gabalio ang may record nga 23 kadaog, wala sang pierde kag may 20 ka knockout. Si Gabalio kuntani ang makainkwentro si Jose Velasquez sang Pungsod, Chile para sa interim WBA bantamweight belt sa parehas man nga fight card. Aksyon Balita Evening Edition. Kag sa ito naman nga showbiz balita, gayong klaro sa aktor kag TV host nga si Vong Navarro ang report nga nahadlok siya kag iya asawa nga si Tanya Bautista nga magka-baby bangod sa COVID-19 pandemic. Pero suno kay Vong, wala sila nahadlok kag ang ila ginakahadlokan among ilang edad nga para sa misis late na para magka-baby. Sunod sa aktor, ilaman ginalantaw nga pila ng ilang edad, ilabi na ang iya mga anak nga nagaedad sang 24 kag 22 anyos. Para sa host, ginahatagan lamang sang kolor ang ining report bangod sa pandemic. Sa karon, masako si Vong sa pag-promote sang iya pelikula nga Mang Kepweng ang lihim ng bandanang itim. Aksyon Balita Evening Edition. Action Radio Philippines, Standard Time, last 6:36 sa inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes, Desyembre 10, tuig 2020. Sa liwat ako ang inyong atag balita, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.